Sa Good Vibes, imbis nga bottled water, mga tabletop water filter na karon ang ginapanagtag sang local government units kag non-government organizations sa Southern Negros. Iniagud to mapahagan-hagan ang pagdamo sa nga plastic bottles nga basura kasubungan maggamit sang lawigay. May report si Romeo Subaldo. Ang tubig gikan sa bubon, sa bomba, sa sapa, sa suba o kung tubig ulan ang pwede ma-filter sang sini nga tabletop water filter kag himuon nga drinking water basta wala lang sang chemical. Parehos na lamang sang sini nga water filter sa kantin mismo sang Alternative Indigenous Development Foundation Incorporated o AIDFI nga isa ka non-profit organization. Makita ang matipon nga tina sa filter gikan sa tubig sa gripo. Because it's like chalk. It's like a chalk bala ang materials. Pino-pino na siya pero may mga buho na matrap na mga virus na bacteria. And once it is trapped, patay na sang silver colloid kay inside may activated carbon and silver colloid. Silver colloid is not dangerous for the body. 9 liters nga tubig ang sarang masulod diri kag pwede masigig-sige lang ang pag-refill sa tubig sa ibabaw. Sunod sa kay Oka Edzinga, isa sa mga nag-set up kag Chief Executive Officer ng AIDFI, Dutch Filtering Technology ang ginagamit sa sining nga water filter. Kung hindi tuman kahiko sang tubig, makalawig ini tubtub duha ka tuig kag pwede lang matinluan ang filter o kun i-replace. You can clean it like that. You can also pull it out pero normally we just keep it there. And then hinay-hinay mo lang. Hindi lang anay kiss-kiss lang dabuli sang kaldero nga itombala. Hinayan mo lang kaya maubos na dayon. Dugang pa niya, pagkatapos ang Bagyo Odette, kung sa diin tubig ang isa sa mga nagapanguna nga kinahanglan sa mga natamaan nga mga lugar, nangin in demand ini sa mga LGU kag non-government organizations nga nagapadala sang donasyon sa sur. Mga masobra 1,000 na ka mga tabletop water filter ang napadala didto kag ang iban ilaman mismo donasyon. Una nga nakita ang importansya sa sini sa bagyo nga Yolanda, pangudtuman kabudlay sa pagtransport sa tubig gikan sa iban nga mga isla padulong sa Samar. Di pagkatapos, you see those bottled waters there at the entrance of the school from different sizes. May araman nga nipis, balaga, how can you store them in boxes and bring them, for example, to Leyte or Samar? So I really said to you, we are transporting water. And how much water does one family need just for drinking lang? So it doesn't make any sense. It's an immediate, if we bring a few bottles now to the south, that's good for one day, for one family, because we want to reach out to so many families. So parang, there's a much better solution. Yes. Isa ka social enterprise gikan sa the Netherlands ang nagtugyan sa ila sang sininga water filter kag ginabaligya ini sa biling nga 1,200 kada isa. Amo na sa gihapon ang presyo humalin sa nag-igo ang bagyo nga Yolanda sa Pilipinas. Ang AIDFI nga nahamtang sa Barangay Mansilingan sa Bacolod ang isa ka organisasyon nga amo nagahimo sa hydraulic ram pump sa mga nabukid nga lugar sa Negros nga wala sang supply sang tubig para matagaan sila sang matinlo nga water source.